We are so thankful to the Lord for giving us this wonderful time to celebrate His faithfulness, celebrating Syra Blind Massage Clinic for long 14 years. Wow! Can you imagine the ups and downs of business, the ups and downs of experiences, despite some kabudlayon yet ari kamo sa gihapon. Dayon kanday makmak ang last man standing di sang nag-umpisa diri. Way gipabayaan ni Lord ini kay Ma'am Sarah ang ini not only na mabindisyonan ang tawag ni ang mga katauhan nga nagtrabaho di but yet ang nagakari diri nga naghatag kamo alibyo sa mga makapoy, sa mga masakit nga lawas, tanan-tanan. Kung sa diin ang inyong mga kamot, kusog, kasi lak sa pagmasahe, naghatag it alibyo sa mga makapoy nga lawas. Kag pagsulod dinira kapoy, ging karate, tirik mata, tapos paglakat, nami-nami na. Di ba? And also, damo man di mga katawan nagpalapit di, and also si Ma'am Hana Ari, no, day Gemela to. Kag si Ma'am ano to gani isa? Miss Jo. Remembering Miss Jo. Di ni sa subong man. Ambos sila balay ko. Posible si lagit balay tutukod na iya sila balay. Sakto ginaiya Mel. No? Sige, so makanta kung kabalo ka mo sang Great is Thy Faithfulness nga kanta, kantahon ta lang ang one stanza, no? Great is Thy faithfulness, O God my Father, there is no shadow of turning with Thee. Thou changest not, Thy compassions they fail not, as Thou hast been forever wilt be. Then chorus, great is Thy faithfulness. Amo na kantahon ta ngaman kay tungod sang katutom sang Ginoo ginsustener kita kag sa adlaw-adlaw nga ups and downs sang kabuhi but yet taga-aga bag-o ang iya kaluoy nami, no? Amon ang blang that keeps us going despite sang problema, despite sang mga hindi mag-ichilindihanay, despite sang ginakarga nga lulan tuod ginaya, pero tungod sa katutom sang Ginoo nagginsustento niya ta. Sige, so let's sing Great is Thy Faithfulness. Kung nakaibalo ka mo inang kantahon ta lang ang first stanza and then the chorus, okay? Great is Thy faithfulness. Ready? Sing. Great is Thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with Thee. Thou changest not, Thy compassions they fail not. As Thou hast been, Thou forever wilt be. Chorus. Great is Thy faithfulness. Great is Thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, Thy hand has provided. Great is Thy faithfulness, Lord, unto me. Before we proceed and to listen to the Word of God, mga bayon ko si Bonbon mag-opening prayer. Shall we pray? Father in heaven, we thank you and praise you for today, especially Lord, nakabugtaw kami sa sining adlaw. Nagpasalamat kami sa imo katutom sa sining establishment. And we thank you for the people nga nakalawig man diri sa bisyo, and even those nga wala man diri Ginoo, pabay-pabay ka bigyan ko magpakamaayo pud ka sa amon na gathering sa subong, as we ponder upon your words through Pastor Fritz, kabay ka Lord, pagkamaayuhon mo paghatagan kanipay ang tayo sa kapigpusoon nga makapatay sa imong pulong. And we pray for Matthew right now, wherever he is, Lord, give him and kabay ka
makaabot siya Ginoo sa sining gathering. We request everything, even man Lord, ang ini nga adlaw nga later as we are done with this fellowship, kapag pamadamo, di ko mga customers makapalapit. In Jesus' name. Amen. So mayong aga sa liwat sa tanan. Si Romel, gahabok lang. Di ko na mag-mention na kay Hana. No? Si si Terebel, si Makmak, kag si Amid managa palapit to sa church. So makita taman nga gahabok man. Duway kaluwas tanan, no? But silingon nga healthy. Kaginaga palapit kami ni Mrs. Sige, prepara niya ko sang bayo. Ining ginasoksok ko subong pula. No. Paglantaw ko sang bayo, ginahang si ko kadako sang bayo ni man. Pag soksok ko, tsaktuhan gid sa lawas ko, si ko agoy. Dako uli. Naman. Ilantaw ko sang kaugalingon ko niwang mo, gili dako gali gyapon. Pero anyway, Wala kami kaluwas. way mo ko kaluwas sa inyo. Tribo man din. O tribo mo man ta mo. So may membro man ta ding upod nga tribo mo matyagan nyo ano man yari man ko diyo. Bag-o nga membro. So, Adi dugay na dugay na sa isa ta sa mga original nga mga membro. Anyway, so we are here to celebrate sang 14 anyos ang Ginoo. oh. So makita naton mga utod nga oo, grasya sang Ginoo nagsustener ni, pero may parte kamo bala naging mapisan man kamo, nagpaningwa man kamo to hindi, di ba? Kag despite sang gakay natabo sa relasyon ga isa gyapon ngaman, because nga kung wala ini nga business nga ginbendisyonan sang Ginoo, di wala man ta di ba? Kung wala ini gin-initiate sang Ginoo naghatag idea kay Ma'am Sarah, sa totoo lang gid wala gini. Amo na gani permi ko gid gina-remind ang mga katawhan, kung halin sa Ginoo ang ina nga business, siya ma-provide sang customer. That is why nga maplano kita sa aton kabuhi upod ang Ginoo, hindi nga siling maplano ka magsiling Lord of bendition hindi, but rather magplano ka, umpisa ka pa lang, or before ka mag-umpisa, masin ka, Lord, maplano ko, Lord, update ko palihog. Kaya nga man, it would be a unity ang aton utak, balatyagon, kag sa wisdom sang Ginoo. That is why nga ang posibilidad maging successful gid. Isa gid sa kamayor nga ano sang Ginoo nga ang tawag ni sa isa ka business. We have tried so many businesses, but yet wala naglawig hasta lang tag 2 ka tuig, 3 ka tuig, then ma-venture naman. And kaya ang plano sa Ginoo, we will start a church. Pero ini nga aging bendisyonan sa Ginoo sa malawig nga 14 anyos, and waiting also for or aspiring nga malabot naton ang 15 ka tuig. Makon muna. Hindi ko magpati mo. Kanami lang gid na patyagon haw kag balunon nga Lord. Tungod lang gid sang grasya mo ya Lord. Yung sustainer mo ya ang Syra Blind Massage Clinic. Lusang san ulang to nga gindidikar ni man. Kapris ka pa kayo da sa piyak mo. No? Day daddy art to. Sino pagigan ito? Sila ni Ricky. Ricky Sila ni Belmonte. Sino pagin? Sila Si ni Aldrin. Ay abaw. Si IT guy to. Kamusta na tong kabuhi sang isa to? Kapangasawa nun, pastor ko may... Isa lang, no? Isa lang man. Isa lang man, oo. Pag may bata siya, right? Wow, ang isa man to, ha. Kanami man lang dumon sa mga katawhan nga nag-agi diri. But yet, ang Ginoo, dalayawon gid, no? Kay nga aman, kay ari ka mo. So makita naton sa Proverbs 16 bala, verse 3, nagsiling, commit your works to the Lord and your plans will be established. So nakita ko gid kay Ma'am Sarah nga namian ko gid sa paghambal niya nga i-dedicate ang clinic. Praise the Lord. Lawig na ta. Again, tungod ina sang katutom sang Ginoo nga buhi adlaw-adlaw. Siyempre, problema came along.
may natabo kay Terrible, si Jamela man to. Kadamo na, Pastor. Damo May lang gid, no? COVID-19 na tangan. May COVID, tsakto. May linog. Linog May siya. kinawatay pa King- sa amon na naagyan namon sa una. Oo, nga gikawat ka mo nga ginhimuslan ka mo nga kahit tungod nga hindi sila kakita or visually impaired. Abaw, nagninja ang kawatan. Oo. Pero ang Ginoo matimalo sa inyo. Kaya siya nagsiling yang ang Diyos, siyang Diyos ang hustisya mo. Oo. So makita naton nga importante gid sa gihapon sa adlaw-adlaw nga tanan, especially sa aton pagpaningwa sa kabuhi, lalo na sa business ni Ma'am Sarah. I missed her actually. Why nako kabalo ko na na tsura yan Kamusta na sa man? The same ang gihapon. But yet makita ko nga si Ma'am Sarah inang sigigit pagsalig sa Dios. Kag kamo di do you think kung wala ang hindi ang katutom sa Diyos, kung hindi kita plangga, kamo plangga, isisten na yan Dugay, diba? may Bati guro, ko, madula, Pastor. ay tuod gid. For example, ang renta, gamahal ang renta every year, 10%. kita mo lang gid. Amakon mo 14 anyos na kamo di. Sige, 10%. Tapos, it's a reality nga may ara gid man adlaw nga jutay pasyente, no? Or customer. Oo, Pastor. But yet, may ara man hindi ka mo kaarapal. Oo. Di ba? Kung sa nagbigyan ni si Mana, medyo iwat customer. Pagadason naman, medyo madamo naman na siya. Oo. Kumbaga nabawi lang itong mga adlaw nga wala sa mga Correct. panahon ni White Di, customer. katutom gyapon sang Ginoo na. Pasiling ko rong Ginoo. Ako naman ha. Abi, pohiway ka mo anay kay kay sunod gandlaw lang taon tapon maya makaisrot ka mo. Di ba? Do something like that. Ang Ginoo kis may may sense of humor lang nga makakadlaw tabla ikaw blay Lord na kay makita naton ang wisdom sang Ginoo. So makita naton nga according sa Philippians chapter 4 verse 13 nagsiling that I can do all things through Christ who strengthens us. Why is it nga adlaw-adlaw ari kamo di oo may kita yes. But yet, nakita ko man sa inyo, ang kalipay bla magserbisyo nga pagkatapos ang masahe, kapasalamat, no? Namianggi ko na bla nga thank you, no? Pero may harap yung guro, customer nga suplada, no? Yara ang Pastor. May harap man, si mo dali, dahil kilungion po ulo mo. Hindi, hindi man. No? Dugay-dugay, lungion mo lang. Ay, sorry. Ay, di pa tsura mo doon, sa likod daw. Ibalik na lang. Balik na lang, no? So, amo na sa no? So, makita naton nga ga-develop man sa aton sang pasensya, ga-develop sang pag-adjust sa different personalities, and that makes you a better person because nga tawag ni nga ga-adjust, ga-learn kita sa adlaw-adlaw nga tanan. Number 1, nagsiling ang Ginoo oy trabaho ka sa mapisan kag ang budlay kag magpangabudlay tuod gina nga mag-memorize sa mga vital points di budlay mag-memorize o sa imo amid sa una sa ga-practice ka Mabudlay ang Pastor. o iba si malang-alam lang napindot mong mata hindi man guro hindi man no. So, gayon matamat. di ba? Puro una galalain kay no. Ano to gani? Amo gina siya natural gina siya. Gatuon pa lang. Tuon ka mo and then subong naging expert ka na. Jutay mo lang nga pagkapyot mo diri na dipindoton kay nga aman. Palanakit ang lawas. Oo, panalakit ang lawas sang tao ni tumuko nyo na migit, no? Sige. So nagsiling sa Proverbs bala, ang tao bala nga tamad makadtugid sa kapigaduhon. Pero ang mapisan may kabuganaan. Ang buganaan na idasit min nga maparehos ka kay Henry C. o kon kay Gaisano ni nga damo kwarta no. Hindi na mo nang bugana ngayon tawag. Number 1, mapasalamat kita magtambok aton tagipusoon sa mata sang Dios kay nagapasalamat kita sa bendisyon niya kag adlaw-adlaw may kaunon ta. Ang iban wala kaunon. Grabe pa nga grabe pa nga paningwa nila. Iban makaykay sa basura, iban manunto, iban mangawat tanan-tanan. Inyo honorable niya nga trabaho. Hindi ka mo magsiling nga
Ay, amo lang ko niya. Maabot gina sa atong paminsaron. I hope that I am not wrong. I know that I am not wrong. Kaya ako mismo, amo man na, gaabot man na sa akon. Pero ginabatuan ko na dayon tungod sa pulong sang Ginoo. Amakon mo, o let's say, kapoy-kapoy nga doktor, o doktor na o sino nakamasahe di sa atong doktor? Oh. Na, o, ikaw ga doktor sa doktor, amid. Kita mo lang na, yung mahambal sa amo ni yung kapoy siya, pagpalapit di, ara, masahe, tanan-tanan, nagnami ang matsyag. Now, pamangkot, nakambindisyon ka sa sina nga tao? Yes. That is why, hindi maasi-asi ang trabaho nyo. Nami, iyang trabaho nyo. You see, kanami mag-divide ang Ginoo sang workload. Nagsiling man siya nga, sa Ecclesiastes niya, whatever your hand finds to do, do it with your might, meaning ibuhatag ang bugos. So hindi man pag isustender ni Lord ang 14 anyos diri sa inyo kung mga matamad kita. O let's say inangkon kamul-kamul ang pagmasahe nyo. O di ba? Kung kamul-kamul bisitahan pa kamuliwat, mangisiling isla, ay nano to, do ginikap-hikap yung malangko to. Gasolobra gani pastor. Ha? Gasolobra. Gasolobra. Uy mga utod, mati gid ha. Mabalaan gina sang customer kung ang inyo pagmasahe sila may gugma. Oo, correct. Mabatyagan niya na. Oo, mabatyagan niya na. Number 1, mabalaan niya. Number 2, mabatyagan niya na. That's why masiling siya, I shall return. Na Ay isa pa gid mo mabalaan na pastor ko na namian si mamasahe kay pagbalik ka na dason diri ikaw mo nagyapon. o ngitaon niya kana. So but silingon nga ginbutang ninyo ang inyo tagipusoon, no wonder binabalik-balikan. So amo na guro makasiling taguro nga balikan tang aton ex-massager. Ex-massager gali no. Delikado. Delikado. Sige na lang, okay na lang. Hindi na lang gali. Okay. No wonder kapag mapisan kita, diligent kita, ginahatag naton ang bugos naton, no wonder ang Ginoo gahatag provision. Ginabalikan ka mo. O sige mamangkot ko, gahatag tip ko ay na aside sa kita, may tip nga aman, satisfied or not satisfied, more than satisfied ang customer. Okay? So makita naton nga ang Ginoo kapag naghatag ang tao naghatag sang gugmaya, number 1 kay Lord kag sa katawhan, ang Ginoo magahatag sang provision kag pila ka tuig nga sustento ang tawag sina success. Wow. Ariay, Bel, Romel, Inang Amid, and Hannah, kapag nagbalik gani ang customer, success na. So, siling sa Psalm 90, verse 17, siling na, let the favor of the Lord our God be upon us, and establish the work of our hands upon us. Yes, establish the work of our hands. But silingon, nga ipa-expert kapagid ni Lord, kay because ikaw matutom sa iya, kag gin tutuman o pagid ang trabaho mo. Wow. No wonder nga ang kamot ma-establish. Ang meaning sang ma-establish ang kamot, ang imo nga ginagawi, ang imo nga adlaw-adlaw i-establish na, meaning gaanya ka pundasyon nga para secured ikaw sa pangitan-an nimo. Wow. Because mapisan ikaw, because ginagugma mo imo nga customer, ginamasahe mo with love, no? Mabalaan ginayas ang customer nga kamol kay katilaw ko na sa hindi lang magambal. Hindi sa kapangkalan. Siling ko ginano yalam ko to. Kamahal pa. Kay ma'am balo na ron balaan ni makmak ug di na karon na di na. Dugay kadlaw dumakan lorong siya. Oh sige, hindi na makawa. Okay, so muna no, sige. So that's why siling pagid ni sang writer sa Proverbs 16:3, nagsiling siya, commit your works to the Lord and your plans will be established. So praise the Lord kay ang Syra blind massage clinic. Grabe ng establishment sini. 14 anyos na, can you imagine? Ako yun do sa saan? O lang man,
Gusto saan ulam man to gindedicate ni liwat. Tama? Ano to man? Grabe no? Praise the Lord gid. Ari pagit ang nami. Kung ga obra kita sang may gugma, matutom, mapisan, dayon i-establish ang Ginoo na kag tagaan niya ka provision, tagaan niya ka sang customer, kag makadevelop sang relasyon nga manami sa komunidad. That is why pag siling mamasahe, pagaysano ko anay, na masiling masahe, kag kita man da, kapag may ma-encounter ang gusto mo pa massage, ginapasa tadi dayon. Siling sa Proverbs 27:17, nagsiling iron sharpens iron and one man sharpens another. But silingon ang tao mabuhi sa tao gid. Ang tao ma-encourage sa tao. Ang problema lang nga aga sinuya ay kita ga lain buot sa isa-isa kay tungod na sa sala, natural na kay makasasala kita. Pero we have the wisdom from the Lord nga magsiling ni Jesus, forgive your enemies. Kung siling lang enemies kadamo gid sa akon, sa totoo lang gid do kanami kuha mo ka kag dagom. Ay do kanami gid kag ibutang ang tsuraya kag ay hindi lang dagom, I speak na lang guro para Medyo probasko. Oo, robasko gamagwan por sa totoo lang gid, pero but yet nagsiling ko, Lord, nagsiling ikaw nga ikaw magtimalos. Basta amo ni siya nga ara ta sa standard ni Lord nga inchakto. That's why kapag nagpalapit dire ang mga customer, damo ka na makilala. 'Di ba? And someday somehow kapag may problema, makasiling ka dyan ay pa si amo tublaw mamangkot ko tubla sa iya. Kaya nga aman, naka-establish ka good relationship sa community. Amo nang manami 14 anyos na tadi, kag kilala na tadi sa kabangkalan. Despite nga tawag ni nga ari tadi sa dalom, hulong doon. Pero nga mabalik di because makita nila nga ang gugma ari diri. Ang mga mapisan nga tao ari diri. Ang mahigugmaon sa Ginoo nga mga katawhan ari diri. No wonder ginabendisyonan sang Ginoo. And then someday somehow kapag may mga burdens nga magtuhaw, may mapalapitan kita nga tawo nga makabulig kay nga aman ginakay na ni Lord dalon diri. That is why kita nga ari diri ma-establish gid maayo nga relasyon. Kung mangayo aman sa pindot tagai kay ihanduraw na siya kabuhi, tidto ko kay may aman nga masahe. Tutuod gina. For example, nagpagunting ko sa Iloilo sa kilid kapag kasal sa akon na hinablos ko sa pakaisa. Pagkatapos sa to, pagpagunting ko, may gamay nga masahe, atirik mata mo. Gamay lang gani Pero kung dire, pag siling akuan, masiling sabi inang Mel, liyog dibi anay kay do kanami pag diriyo taga masiling ka, yes sir, why problema sir na dayon dumdumo niya na tito ko sa Syra clinic kay may aman tuya, unlike sa iban pag abot sa amuning oras tapos na sir. Di ba maamo sina. So amo na mga utod nga i-establish gina, no? So makita naton isa na lang ka verse nga ma-encourage sa inyo sa akon man. Tanan kita. Okay? Nakilala nyo na ni nga verse. Bantog na ni nga verse. Pero ipalabot naman ni kay palabot ninyo kay Ma'am Sarah nga nidlaw na si pastor man sa imo, Ma'am Sarah, inang sano kami mahigop sa baw. Ipalabot nyo man ni kay Ma'am Sarah nga tell her I miss her, that we love her because man sa iya leadership nagsigi-sige man ni. You see, it's a tawag ni, it's everybody's business. Kay kung ano man gitutukan, di man ni magdugay kay Ma'am Sarah. Tapos hindi man ni pagtutukan ni Ma'am Sarah kamo, hindi man ni magdugay, tatuod lang gid. Oo, teamwork.
Teamwork makes the dream work. Right. Yes. Okay? Paunta na. Teamwork makes the dream work. Na ibilin tanino, ibilin ko ni sa inyo kag sa tutuod man sa amon man, no? Sa tanan-tanan. Nagsiling si Jeremiah 29:11. Siling di. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare or good and not for evil, to give you a future and a hope. Anong punto? Hindi ko man inuglibo ko kay madumduman ko ni Bla. By the way, kaunta ng istorya sini. Ang Israelites, sotel mo. Ama, ko mo na grabe ng mga mirakulo, padala sila sa Ginoo, tig-agi apon tagipusoon. So, ang obra sa Ginoo, ginpalapta ni sila. Pero despite sang kasutil sang Israelites, amo ni ginpromisa sang Ginoo, ya may plano pakugyapon sa inyo. Okay, pamangkot, sino wala sala di? Be? Dugay-dugay makasala ta, right? Makapanumdum sang sala. Makapamati tada sa radyo nga nagijingjing, dugilupad ni minasyon mo, sala. Tanan na lang ang sala makasulod anytime. But yet, ang pinakanami, tungod sa katutom sa Ginoo, may plano pa sa gyapon nga the best para sa aton. So, amo na sa inyo Terebil and Makmak, sa imo Med Kagrumel, Hana, sa imo man, sa imo pamilya nga pinalangga sa aton ditanan, sa imo man Bonbon kag Kyle kag Michaela, inang may plano gyapon ang Ginoo sa aton. That's why likaw ta sa sala as much as possible. Pag naka-discern ka mo nga sala, kita nga sala, palihog, hindi na natin pag-entertainahon kay ang sala ya manabad ginaiya. Mangguba ginaiya. So what will happen to our environment here kung pangiral ang sala? That's right. Ari ay, ako nang ya, siyempre sa church ari man hindi magsapakan ay. Oh. Dayon, malikaw kamusta? To hindi natural na pamilya gani amo na. Pamilya na gina. How much more hindi pamilya. But yet nagsiling ang Ginoo nga updan ta kamo sa sina. That's why i-acknowledge ta permi ang Ginoo. Amo na nga dumdumon ta permi iya pulong. But yet nagsiling ang Ginoo despite sang aton kapaltahan. Nagsiling ang Ginoo Terebil, Makmak, Amid, Romel and Hana, may plano pa ko gyapon sa inyo. Kag ini siya the best para sa inyo. Sa aton tanan. So amo na mga utod. God bless you people. Praise the Lord for 14 years. That is why pangabay ta sa gyapon kay Lord, no, nga more customers. Kilannan na handa na kamo magdagsa ang customer. Mga utod, God bless you. Ilipay gid ko. Pero sa likod sina, kapakita, nagulang na ko. 14 anyos na mo. Saan ulang tuman? Lago pati ulang pastor ya. Ano gali nang Gaedad kan te. gaedad lang ta. Tigulang gali karabaw gali na. Oo. So anyway, dalayawon ang katutom sang Ginoo. Romel, Amid, Terebil and Makmak. Tutumi pagid Ana, God bless your family. Tutuki man tutumi man diri no? Kaya ang Ginoo bala siya gijaga bendisyon. Hindi ta magkalipat sa Ginoo Siya malipat agoy. Dayon mabilit sabi malaway customer be the whole week. Masiling ka Lord, di ba? Tangla ka na dayon. Ti man, tawag ka man. No? So hindi ta napaghulton ang ako na term, hindi ta napaghulton ang puhit sang Ginoo. Nakaabot kami sa panahon pastor nga nakapaminsar na kami ni Romel nga tikudo nang do iwat na gid do hindi na gid mayo atong customer kaya nga untata. Mas stop tanay masaya makuli lang tanay Ito hindi lagi kaigo sa ato ng income pero kaluyan sa kayo sing Ginoo balik man nakakuan man gyapon nakabangon man gyapon. Gina-permit na ni Lord ang ginatawag nga makadto ta sa isa ka kamingawan. Right. Gina-permit niya na Aryo. Before I end, no? Ang sa Salmon, abla 23,
Siling ni David, Do I walk through the valley of the shadow of death? shadow in the valley of death, I shall fear no evil. Your rod and your staff, they comfort me. Nakuhaon tani ha, ari ang punto ho. Nami gini sa pangabuhi gini han. Nami gini kay gina-apply ko gini sa kabuhi nakon man. Ang shepherd bala, ang tawag na ang pastol. Inangga pangita na sila permisang hilamon. Ang gusto yun ay ipakaon sa mga karnero ang mga bag-o tubo ng mga hilamon kay humok kag nanam na siya ikumpara sa gulang Ubos. na ang ugbos. So ang shepherd na ga constant na siya pangita nga matandaan niya ng mga lugar nga pinaharaban na to makato naman sa piyak dumdumo niya na nga ay tito nami naman amo na nami naman may ara gid bala nga wala sumangita na siya may ginatawag na siya Death Valley ang ginatawag meaning siya isang Death Valley dira kagid malabay nga wala kabla palagyuhan Valley of Death ng tawag. Meaning kung birahon sila sang mga wolves or wild beasts or animals, ang mga sheep hindi gid kapalagyo. Hindi gid kapalagyo. Meaning delikado gid ang lugar para kalabot sa hilamon nga manami. So ang shepherd na siya na magagiya look out na siya, tanan lang taon niya gid ang safety sa mga karnero para kalabot to. So that's why siling ni David, though I walk in the shadow of the valley of death, I shall fear no evil. But silingon, sa aton pagpangabuhi, maaagi kita sang hindi nami. Pero nagsiling si David, ang akon nga ang staff ya, kumbaga sa shepherd may tukod, tukon na siya nga magaprotekta sa mga sheep amo na galing Ginoo naton. So amo na nga nakapanumdum kamo sina, pero praise the Lord way natabo. Oo. Kay kwaon kong munyika ko to. Pati kada. Inang praise the Lord gid no nang kabay pa nga hindi na mag-abot sa sina. Kay despite sang sina yet makainom ka mo kape, din ka mo makadto. No budlay gid. No budlay mag-umpisa naman. So that's why established tani kag kung ano pagid mga innovation, let's do it.